Selos ang isa sa mga posibleng rason nga ginatanaw sang Sara Municipal Police Station sa pagtiro sang lalaki nga ginkilala kay Haji Cubed, 42 anyos, kaging kilala naman ang iya anay asawa nga Madonna Cubed lunsay mga residente sang Barangay Anuring sa banwa sang Sara. Sa exclusive interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Major Jose Nemias Pamplona, Chief of Police sang Sara Municipal Police Station, iya ginpahayag nga ginkaduan sang sospetsado ang biktima sa ila puluyan sang una bangod posible nga may ginabatsyag paini sa iya anay asawa. Apang dako na lang ang kakibot sini sang hinali ilang agin palupok ni Haji ang yabit-bit nga armas luthang kay Madonna. Dugang pa ni Pamplona, anom na katuig sang nagbulaganay ang mag-asawa kag may mga bag-o na sila nga kahagugma. Maswerte naman nga wala na samaran si Madonna sa pagtiro ni Haji. Hibaluan man nga yara sa impluwensya sang makahulubog nga limnon ang biktima. Samtang, na-recover naman sa sospetsado ang revolver caliber pistol, 3 tanan ka mga bala kag 1 ka empty shell. Sa karon nakahunong na sa nasambit nga talatapan ang sospetsado kag handa naman nga magpasaka sang kaso si Madonna. Nagaprepara naman sa mga nagakaigo nga dokumento ang mga otoridad agud mapasaka subong nga adlaw ang 3 tanan ka mga kaso kaangay sang attempted homicide, Republic Act 10591 o kon illegal possession of firearms kag violation sang 9262 o kon anti-violation against women and their children. Balita nga ato natipon nagikan sa probinsya sang Iloilo, ini si Kin Gomer Del Yera, nagabandera sang matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, Radyo Bandera.